Kagyari naman ang pagpabalo namon niya pang pag-good vibes sa inyo sining weekend. Mag-swimming sa tiilan sang Mount Marapara, magkape kag magkaon nga nagaatubang sa City View, magpahuway sa matugnaw nga dapya sang hangin kag magtulog sa tent o kun sa treehouse. Kung kaagahon kag kung nagaulan, nagakatabunan sang fog ang bilog nga lugar. Mga 45 minutes to 1 hour lang ini nga drive gikan sa Bacolod City. Pwede magkape lang or magkaon for the day. Pwede mag-camping. O kung pwede man mag-overnight sa mga room sa treehouse. Ini ang lagawan tabuas sa tripping ni Rumeng. Hear the wind in the trees in winter, like a sweet lullaby, remember, running free as a child with red cheeks. Kag sa Sunday naman sa Baganihan, isa ka pamilya ang naaksidente upod sa nasamaran ang 4 ka bulan nga lapsag. Makaduha ka beses nga nadulaan sa ginhawa ang bata pero tigayon nga nabuhi sa bulig sang rescuers sang Sagay City. Ang naistorya naman sa Sunday sa Baganihan.